ta makahibalo kung ano ang purpose. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Hulyo 2, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita, akong balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies nag-afekto gyapon sa eastern section sang Visayas kag Mindanao. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro may mga parte nga mangin magalumon ang kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan kon thunderstorms bangod sang easterlies kon localized thunderstorms. Ang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa nabagatnan nasidlangan ang magaluntad naman sa Visayas kagalin sa nabagatnan nasidlangan padulong sa nabagatnan nakatungdan sa Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara naman kasarangan tubtub mabasko nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtub sa pinakamainit nga 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:30 sang aga, magatunod naman karon alas 6:14 sa gabi. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalangan malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan
Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, mag-aumpisa sa magpanagdag sang Social Amelioration Program Assistance para sa unang nga batch sang dugang nga benepisyaryo sa Western Visayas ang Department of Social Welfare and Development Field Office 6 sa karon nga semana. Sunod kay Regional Director Maria Evelyn Macapobre, patigayunon ang payout sa 21 ka mga local government units. Ini ang ginalakipan sang 3 ka mabanwa sa Aklan, 2 sa Antique, 7 sa Capiz, 4 sa Guimaras, kag 5 diri sa Negros Occidental. Dugang ni Macapobre, target sang regional office nga maka-payout sa 19,534 kag dugang nga SAP beneficiaries sa din ang ilang ngalan ang nalista sa unang nga batch sang clean list talin sa central office. Sunod pa sa Regional Director, nataga na ang mga local government units ang listahan sa ngalan sang dugang nga SAP beneficiaries para sa ila sini nga posting. Ginahulat pa sang Department of Social Welfare and Development ang clean list sang mga benepisyaryo sa ikaduhang nga tranche. Sa second tranche, ang probinsya sang Iloilo, syudad sang Iloilo kag Bacolod lamang ang sakop sini sa Western Visayas. Sa datos nga ginpresentar ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre, 104,027 ka mga miyembro sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa sini nga mga lugar ang nakabato na sang ila top up sa SAP Aid nagligan nga Hunyo 11. Sa unang nga tranche, nakapanagtag na ang DSWD sang SAP sa Kabugusan nga 1,454,190 ka mga pamilya nga may total grant nga 8,290,000 ukon 8,290,670,850 as of June 30 tuig sininga tuig. Sa sininga kadamuon sa mga nahatagan, 1,132,361 sa mga ini ang non-4-piece beneficiaries nga nagbaton sang 6,000 pesos paagi sa ila tagsa ka mga local government units. Samtang hindi na pagpanugutan ang mga locally stranded individuals sa LSI nga magpaidalom sa home quarantine sa tion nga i-lift na sang gobyerno nasyonal ang pagsuspend sa ila biyahe pabalik sa syudad sang Bacolod. Ini ang ipahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran matapos ini ang inkasugtan sa mga opisyal upod si Mayor Bing Leonardia sa pagsinapol ng ipatigayon sang Martes sang gabi. Sunod kay Familiaran, iniantika nga paghimon sang Bacolod matapos ang pila ka insidente nga may mga LSI nga naga-home quarantine apang nagagwa sa ila balay bisan wala pang resulta sang ila nga test. Sunod pa sa Vice Alcalde, gintugyanan ni Mayor Evilio Leonardia si City Legal Officer Joselito Bayatan nga maghimo sang legal action sa palabuton para makahimo sang sample ang mga LSI nga naglapas sang home quarantine protocols. Sunod kay Familiaran, covered sang legal action ng mga LSI nga nagagwa sa ila balay samtang nagahulat sa resulta sa ila test kag ang LSI nga nagalapas ang home quarantine protocols kag sa uli mahibaluan nga nagpositibo sa COVID-19 infection. Hindi ka ta magbutang sa LSIs na ton sa kabarangayan. Ibutang pa sila sa quarantine centers until magwa ang ilang negative results. Ang positive, dilin ang negative uli. I-continue yung remaining days yan to complete siyang 14-day quarantine. Ang kabahin sa mapahayag ni Vice Mayor kag IATF Chairman Elcid Familiaran. Ginpahagma ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mag-aapelar si Mayor Bing Leonardia sa National IATF nga may by batch ang pagpuli sa mga locally stranded individuals pabalik sa syudad. Sunod ka Familiaran, Chair sa Bacolod IATF, masarangan sang syudad ang 600 ka mga LSI sa kada semana nga ipahamtang sa mga quarantine centers. Ini kasunod nga ginalantaw ni Familiaran nga madamo sa mga LSIs nga magapuli sa tion nga malift na ang suspensyon sang LSI trips kag posible hindi masarangan sa mga quarantine centers sang syudad. Dugang pa ni Familiaran ang mga LSI nga nagnegatibo sa COVID-19 ang pwede na makagwa sa quarantine center kag tapuso ng 14-day quarantine period sa ilang mga balay samtang ang mga maga-positibo ang magapabilin sa pasilidad tubtob nga maka-recover. Sa karon ang Bacolod ang may 51 ka mga COVID-19 cases, 24 ang naka-recover, 3 ang napatay kag ang nabilin ang mga aktibo nga kaso nga ginalakipan sa mga LSIs
kag OFWs. Si Mayor Bing, I think, ma-appeal sa National Interagency Task Force. By batches ang pagpuli. So that nga, hindi ka magbutang sa LSIs na ton sa kabarangayan. Pwede kita kapaton weekly 600. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa iban pa naton nga balita lokal, wala nagapabor sa karon si Councilor Archie Baribar sa ginaduso sang sektor sang mga negosyante nga i-adjust ang curfew sa Bacolod umpisa alas 12 sang tuwang gabi tungtod alas 4 sang kagahon. Si Baribar amo ang nag-author sang curfew ordinance ng syudad nga nagaumpisa sa alas 10 sang gabi tungtod alas 4 sang kagahon. Suno kay Baribar, hindi pa pwede nga ma-adjust ang curfew bangod sa nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa syudad, rason nga dapat pakuntani nga hugtan ang pagpatuman sini. Nagpangabay si Baribar sa paghangup sa hanay sa mga negosyante samtang nga nagadugang ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Ginalantaw sang konsyal nga posible nga maamendahan ang ordinansa sa tion ng Bacolod ang ipaidalom niya sa new normal. Una nga ginaduso sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang dugang nga 2 ka oras sa pag-operate sa mga negosyo sa gabi para sa dugang Manila sini nga revenue. Sa dugang pa nga balita lokal, ginpahag naman ni Councilor Archie Baribar, chair sang exit planning team sang Bacolod, nga nagakaangay lamang nga liwat palawigon ang Modified General Community Quarantine sa Bacolod, umpisa Hulyo 1 tubtob 15. Una na nga nagpapanawag si Mayor Evilio Linardias ang Executive Order 45, angot naman sa ikaduha ka beses nga pagpalawig sang MGCQ sa Bacolod. Sunod ka Vice Mayor Elcid Familiaran, wala sang pagbag-o sa mga protocol nga ginapatuman sa syudad, kag nagapabilin sa gihapon ng curfew umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Sunod naman kay Baribar, mas maayo nga ipabilin ang syudad sa MGCQ bangod sa padayon nga nagasaka ang COVID-19 cases nga kalabanan gikan sa mga LSI o kun OFW. Nagpatigayon sang bike lane clearing operations ang Bacolod Traffic Authority Office sa papangunan ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, kaupod man ang Highway Patrol Group kag Land Transportation Office gikan sa Barangay Alihis Road padulong sa Barangay Mansilingan. Suno kay Asibuche, ini na ikalimang adlaw sa ilang operasyon kag una na nga nagpangdakop sa Barangay Bata, Mandalagan, Villamonte, Banago kag Circumferential Road nang liligad nga may nadlaw. Dugang pa niya si Butche, madamo na sila sang reklamo nga nabaton sa mga pumuluyo nga nagagamit sang bike lane. Suno sa kaya si Butche, kung bitaw ang mag-issue sang citation ticket, nagabayad sang 300 pesos ang driver bangod sa illegal parking. Panugyan niya si Butche sa mga motorista nga mag-park sa insaktong lugar ka magtuman sa mga regulasyon. Sa piyak kabahin, ginpahayag naman ni Highway Patrol Group Head Captain Robelito Mariano nga kung wala sang driver ang masalakyan ni illegal nga nag-parking, ila ini ginabilinan sang notice of violation kag nabaluan magabayad sila sang 1,000 ka pesos sa LTO. Sa katapusan nga balita lokal, ginapausisa na sang talatapan ni Engineer Jeneline Hemora, Assistant General Manager for Operations ng Basiwa, ang reklamo sa mga residente sa Bangga Totong, Barangay Filisa, angot sa natabo nga kawadon sa supply sang tubig sa lugar sa sulod na sang 3 ka adlaw. Sunod kay Hemora, ini nga problema ang wala makalabot sa iya opisina, magluwas lamang sang water interruption nga nagluntad kahapon sang aga dulot sang brownout sa Seneco. Dugang pa na Hemora, hindi man malikawan nga nagakadalahig ang ila serbisyo sa tion nga mayara sang matabo nga problema sa supply sang kuryente bangod mayoriya sang ila mga pumping station ang nagasalig lamang sa supply sang Seneco. Ginpasiguro man sini nga gilayon pag-aaktuhan sa iya talatapan ang reklamo sa mga residente nga apektado. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Kag
Inyo nga aman, amula ni siyang black coffee nga may mangustin. Ti kabalo naman kamo kung ano ang healing properties ng mangustin. Abi ninyo ay ning black coffee sa may mga edad-edad na nami ini sa inyo. Kay nagapanubo ni sa sang risgo nga matapikan kamo sang black coffee with no sugar kana ang nagaisanon nga black coffee nga may mangustin. Mabakal naton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mabutika, malapit lang sa inyong lugar, mga outlets, pero sa Lopez East, Lopez Mandalagan, ngita ka mo da, ara na da sila sa ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ka na, kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Duterte, ako ang kalastuhon para sa locally stranded individuals. Samtang pagpaidalom sa driving course antes makakuha sang student permit o kung driver's license, umpisahan na sa masunod nga bulan. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita o kung Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Pasyenteng mayroong ibang Action Radio Philippines Standard Time, 7:24. Detalya na sa mga balita nasyonal.
Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte si Interior Secretary Eduardo Año nga tipunon ang tanan nga mga locally stranded individuals nga yara sa airport kag iban pa nga lugar kag dalon sa isa ka lugar nga maayo ang akomodasyon. Sunod sa Presidente, pagako na niya ang galastuhon sa pagapuy-an lakip ng pagkaon sa mga LSI. Apang sunod sa Presidente, hindi na magpaabot pa ang mga LSI sa pagkaon nga manamit kundi kaangay lamang sa mga karinderya. Sunod sa Presidente, may krisis ang pungsod sa karon amo nga dapat nga mga kinot ang gobyerno. Kadungan sunod ginmanduan man ni Presidente Duterte si Transportation Secretary Arthur Tugade nga kakaso ng mga restaurant sa tubang sang NAIA. Dismayado ang Presidente bangod wala na sang mapungkuan ang mga pasahero. Sunod sa Presidente, kung may kahigunan si Tugade nga i-terminate na ang kontrata sa mga restaurant, iya ini nga ipa-terminate. Dunga pa sa Presidente, dapat ilisan ang mga restaurant sa mga pulungkuan, agud may mapostuhan ang mga pasahero, ilabi na ang mga nagabusong, kag may mga upod nga bata, ukon mga tigulang. Ginpahayag ni Environment Secretary Roy Cimatu nga 12,000 ka mga locally stranded individuals ang stranded sa syudad sang Cebu tungod sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Sunod kay Cimatu kalabanan sa mga LSI sa nagatiner sa mga boarding houses kag sa ila sini mga paryente. Halin sa General Community Quarantine, ang syudad sang Cebu ang ginbalik sa ECQ sang Hunyo 16 tungod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Hulyo 1 sang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin nga ECQ ang syudad kag nagakahulugan nga wala sa gihapon ginapahanugutan ang pagbiyahe. Dugang pa ni Cimatu sa piyak nga nakita nila ang improvement sa syudad apang personal sini nga ginarekomendar sa Interagency Task Force nga palawigon ang ECQ sa lugar. Ang syudad sang Cebu isa sa ginakabing nga COVID-19 hotspots sang Pilipinas. Nagapabilin nga ang National Capital Region ang epicenter sa COVID-19 cases sa Pilipinas. Ini ang ginanunsyo ni Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere kasunod sa pagsaka sang kaso sang virus sa siyudad sa Cebu. Sunod kay Verhiere, madamo sa mga eksperto ang nagasulingang NCR sa gihapon ang epicenter kag ilang ginalantaw ang hotspots o kung nagataas nga kaso sang masakit sa iban nga lugar sa pungsod. Sunod kay Verhiere, ang Cebu ang isa lamang sa mga hotspots ukon lugar nga pagatutukan sang DOH. Ginatutukan man sang DOH ang pila ka lugar sa Mindanao nga ginakabig nga emerging hotspots para sa COVID-19. Ini ang ginalakipan sang Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, South Cotabato, Sultan Kudarat, Maguindanao, Bukidnon, Lanao del Norte, kag Misamis Occidental. Napilitan naman nga magbaligya sang dugo ang mga OFW sa Saudi Arabia matapos nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 para may ibakal sang ila pagkaon kag hindi para makabakal sang makahulubog nga ilimnon nga among ginapatihan ni Labor Secretary Silvestro Bello III. Sa Facebook post sa mga OFW, sila ginpakita ang realidad kag ang ila sini na eksperyensyahan samtang nagapaday ng COVID-19 pandemic. Dugang pa nasakitan sila sa ginhambal sang tiglikom bangod ginapato-patuan sila sang hindi matuod. Ginbulgar man sa mga ini nga madamo sa ilang first time nga magbaligya sang ilang nga dugo. Umpisa Agosto 3 tuig 2020, mandatory na ang pagpaidalom sa driving course antes makakuha sang student permit o kung bago nga driver's license. Sa abiso sang Land Transportation Office, iga proseso lamang ang student permit kag bago nga driver's license kag dugang nga restriction code applications kung ang aplikante ang paidalom kag nakakumpleto sang driving course. Kinahanglan mayara sang completion certificates nga gin-issue sang LTO o kung LTO accredited driving school, ilang authorized driving school instructors o kung administrators o kung sang LTO driver education centers sa LTO offices. Ginapaprepara naman ang tanan nga regional office kag district office ng LTO agon magbaton sang electronically transmitted nga PDC kag TDC certificates. Hindi naman magpasilabot ang Malacanang sa desisyon sa National Telecommunications Commission angot sa ginmando sang ahensya sa ABS-CBN Corporation nga pagpauntat sang operasyon sa Channel 43 kag sa subsidiary nga Sky Cable Corporation. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang NTC isa ka administrative agency nga gintukod agod nga magdesisyon sa kaangay nga issue kag kinahanglan nga respetuhon kung anong ginasaad sa probisyon sang konstitusyon nga
nga ang broadcast company mahimo lamang nga maka-operate kung mayara sang valid franchise nga gin-issue sang Kongreso. Hunyo 30 sang ginmando sang NTC sa ABS-CBN nga untaton ang digital TV transmission sa Metro Manila pagi sa Channel 43 matapos ngayong sakop sang Mayo 5 nga mando para sa ABS-CBN nga mag-untat sang operasyon tungod sa kakulang sang congressional franchise. Sa katapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, nadakpan sang Police Regional Office 3 ang nakabing big-time illegal drug syndicate sa bypass operation sa din na kumpiskarang masobra na pulo ka kilo sa ginasuspetsuhan shabu nga may street value nga 70 milyones pesos sa Camp Olivas, siyudad sang San Fernando, Pampanga kahapon sang aga. 8 ka mga persona ang nadakpan kaglabanan sa ila ang kalakip sa listahan sang gobyerno nasyonal bilang high-value target. Suno kay PRO3 Director Brigadier General Rodel Sermonia, ang sindikato mayaras ang access sa mga warehouse nga ina-operate sa grupo nga mayaras ang direkta koneksyon sa main source ng illegal drugs sa mainland China, kag responsable sa dalagko nga distribusyon sang illegal drugs sa Central Luzon, Metro Manila, kapila pa kaparte sang Southern Tagalog. Action Radio Philippines Standard Time, 7:30. Kag Mga ka-action na problema sa mabukol-bukol nga natubo sa inyong alawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi, para nga hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas, para nga hindi madali-dali tubuan sa mabukol, cyst kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal naton sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga aksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuks na, ara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Dr. Mel Uy para sa libre nga check-up. Kag sa may mga problema bala sa allergies, no, pero milang kamuya gina-allergy, kulang ina sang histamine, taas inang histamine level sa aton nga lawas. Gina-recommend naton sa inyo ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C sa may problema sa allergies. May mataas ining antihistamine properties. Ang ginahimo sang Mighty C, ginapanubo niya ang histamine level sa imong lawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas naman dira nga kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyong panit, kung ano pa nga mga problema sa aton panit, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, mabaskog ini nga antioxidant kag sumuman na gabato kag nag-away sa mga skin diseases. Ang Mighty C, mabakal naton sa mga butika, malapit lang sa inyo lugar. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special, kagiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Ang Alcalá. Action Radio. The Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, mag-aumpisa na ang klase sa Thailand sa piyak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic apang hugot nga ipatuman ang health protocols pagi naman sa pagpabilin sang physical distancing kag pagsuksok sang face mask sang mga estudyante. Naibaloan 20 tubto 25 lamang ka estudyante sa sulod sa isa ka hulot ang panugutan kag dapat man i-sanitize ang doorknobs, desk kag iban pa nga area sang kwarto para malikawan ang virus. Sa karon 28 na kaadlaw nga wala sang may na record nga local transmission ng COVID-19 kag nagapabilin nga zero fatality bangod sa COVID-19 ang amo nga pungsod. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, nagsugot ang Japan nga pautangon ang Pilipinas sang 50 bilyones ka yen o kon 23.13 billion pesos para sa away kontra COVID-19. Ang loan agreement ang impirmahan ni Finance Secretary Carlos Dominguez III kag Japan International Cooperation Agency Chief Representative Eigo Azukisawa. Sunod sa Department of Foreign Affairs, ang ining loan na magasuporta sa social protection, relief kag economic recovery stimulus measures sa Pilipinas. Sunod kay Dominguez na imarasik ang proseso sang loan deal, kasunod nga urgent nga kinahanglan sa pungsod ang budgetary support bangod sa COVID-19 emergency. Ang Pilipinas ang una na nga nakakuha sang kapin 4.55 bilyones dolares o kon 226 bilyones pesos nga foreign loans gikan sa naglaylain nga financial institutions para sa COVID-19 pandemic. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos ka 81 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 73 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment action boy, gin palayag sang imo nga ex nga si kag actress nga si Heart wala reaction si Heart Evangelista.
Ay, sorry. Nga wala siya sang... Ex-boss. Ex-boss. Sige. Sige. Kasi may issuean ko pala. Wala siya sa plano, action boy, nga magpapili sa alang-alang. Remember? May sa left out charot lang. Magpapili action boy sa eleksyon. Wala siya sa plano. Kaya ipadaan man siya kuno nga makahatag sang bulig sa mga tao sa piyak nga wala inisang posisyon sa gobyerno. Ining sabat man ni Hart sa mga nagabato sang negatibo nga komento sa iya gin-post nga picture, kundi makita nga nagahatag siya sang wheelchair sa mga katigulangan sa Sorsogon. Ti si Hart, kabalo naman kita action boy, ang asawa sang anay senador kag karon Sorsogon governor na si Francis Cheese Escudero. Anong iprint siya mga taga-wheelchair raw? Ganit, mo gina sila ya action boy, di ba? Pars ka Angel Locsin. May issue man nga, ay, mapapili ni siya guro ay kay... Hindi kaya usually, kung mga asawa kasang mga officials, may ubra ka man naman, ubra ka man. Yeah, para makabulig sa imo nga bana, no? Di ba? Or kung sa imo asawa for that matter. Probably ba sinada ang inaki? Uy, kung may gani ka, tamo sa mga ka-issue. Tapos si Hart na konasado ka, good heart Good na siya heart, pala. May good heart na siya. Ako personally, maka-test di ko na bala sa iyang good heart. True. Sana all may good heart. Balita sa sports. Wala sa nakita nga problema si PBA Chairman Ricky Vargas sa mga Filipino players nga gusto maghampang abroad pagkatapos ang desisyon sa top prospect nga si 30 Ravenna nga maghampang sa Japan B-League. Sunod pa sa kay Vargas nga wala niya natanaw nga kompetisyon para sa PBA ang paglakat sa mga players sa ibang nga pungsod para maghambang. Sunod sa karon nga rules sang PBA, ang mga eligible players para sa draft diri ang may 2 ka tuig nga window agud mag-intra sa PBA. Si Ravenna nga nagpanguna sa Ateneo de Manila University sa 3 ka UAAP titles, wala ang magpa-draft sa PBA sa naligad nga tuig. Ini siya ang nakakuha sang maayong nga deal nga para maghampang sa San N. Neo Phoenix sang nagligad nga simana. Balita espesyal! Good morning, fellow Bacolodnons! Wow! Good morning, Naka-Miss Universe. Good morning, Philippines, and hello, world. Ngayon man. Sa Naka-familiar. Kada sa Little Miss Philippines. Little Miss Philippines talaga? Oo. Amagin na siya. Wala akong kabalo kung komplimento o kung ano to man. Actually, kwanto siya ng... Pihuada. Dra ka nagkakabagay eh. Amo na, Little Miss lang yapon. Abi, grow up! Charot! Grow makamubis sa mga gina-compliment siya. Pwede Miss Teen naman. Teen Philippines. Miss Teen Philippines. Oo, kaya do ka very, do ka grade 1. Gid ko Ito hindi naman kauso, mga Miss Panit Dulce, no? Ano naman? Away ka na yung kakwantong mga... Siyempre, sa chimpo mo na iyan. Ano ka? Hindi ba? So, may mga search na sa una. Hindi kundi subong niya hindi mga reyna nibla sa mga Flores de Mayo. Correct. Kundi wala yan ang kwartahanay. Panamudamo kwarta. Subong daw mo nagyapon. Subong gani. Oo. Sa una may harap na iya, panamudamo Panit Dulce. Ay, Oo! tas sana all ba? Tali mo na sa una. Ayaw, kaugom sa dulce. Kita kayo Panit Dulce. Amo na panawag si mo kung magdaog ka, Miss Panit Dulce. Ay, basta may makabati, iba na mo na lang na. Tapos ano na sang nag-collect sang Panit Dulce, ba yung Panit sang Dulce? Actually, kung kakakwam lang si mo, ka-creative si mo, ano ka may ingenuity ka, damo ka mabra nga. Ato, damo, iban ka na pwede may mo bag, pwede may mo wallet. Kaya na po sa una, kuha ng inablang kasa sa sigarilyo. Panawag na mo sa una sang ang ng kasa sa sigarilyo. So, hindi na yung mga hard pack, ha? Hindi mga soft pack. Panawag na mo na sa una, parot. Parot, ha? Basta parot, panawag siya ang sa kaha, parot. Basta doon ako na, din sino nag-imbento sa tinaga. Pero parot na siya. Ngaman. Ngayon mo na sa unang, basi parot nga P-A-R-O-T lang yan, hindi double R. Parot. Parot. Parot, or parot. Lain mo ng parot sa puso, yun niya. Sa puso niya. Wala ko nabigyan, wala ko nabigyan pang puso. Puso yun na yung parot. Hindi yung parot.
Tiyan mo marasaw, napadamo-damo sang parot. Torang daw si mo, Miss Parot. Amo na. Ito ka sosyal na lang na. Sa panit dulce. Hindi amo na yung panit dulce. May mo matalain. Kung may mo, ako ma-organize na sa Action Boy. Tansan. Anang milk tea. Paduna mo ng baso sang milk tea. Ay, na? Miss Milk Tea kadaya. Di ba mo na uso subong Ay, milk bakal ka tea? milk tea, ang baso, dala na, no? Siyempre, ito kalaway mo rin, bakal ko milk tea, dali lang ibutang. Hindi, ang baso, ila baso nga. Oo, na. Hindi pwede ka magbakal ka dagat din baso mo na. Amo na. Hindi, Basta sooner or later, Action Boy. Kaya di ba, ginamat-amat na subong anong mga plastic Plastic. na. Pwede dalo mo ng mga plastic ng mga tao sa kalibutan. Charat! May hugot. Shout out na sa mga plastic! Nga sa amon, balay-balaw. Damo kami ito plastic sa balay mo. Siyempre, vlog baligya ako bala, ano ba? Sila mo ginagawa Dahil plastic. sa inyo plastic, sa inyo balay. Kaya mo yung isudlan sa ngakon nga mga, you know naman, and surprises. May lang yan kaya mga plastic sa inyo, ginasudlan isda. Sa inyo yaw. Ano? Ay, iban ka na yung mga plastic yan, kaya linaway na sila yan. Na. Oo. Ang iba niyo plastic, mga nami kugo. Charot. Tingnan mo kung do durable man nga plastic. Okay. Ate sa aton nga balita, Special Action Boy. Mga bagay ni nga wala kita makibalo kung ano ang purpose. So, subong mga So, kaksyon. ara na sila. Aga-exist sila. Sa subong, mabalaan nyo na. Mas smile ko dana, pero may screenshot ko di ko sa camera nga nakasmile ko. Smile! Para may screenshot ko di ko sa cellphone. Nakasmile. Dahil lahat nag-aid ko 3 seconds. Ano? Ay, nando na yung pisyo yung man. Okay, bye na nanay sige, basi may maka-screenshot na nga nakasmile ko. Bago naman nga challenge Action Boy. May ataguro si Action Boy nga premyo kung matimingan yung nga nag-smile kami nga duwa. Mas screenshot nila. 1, 2, 3, tapos smile ka sa camera. 1, 2, 3. Ay, ano naman? Tatlo nga bala. 3 seconds lang. It will not harm. Sa aton oras. Dira katubang. Sabi ko, Kaya parang kung ma-screenshot nila, kag ma-send sa akon, ma-PM sa akon, may premyo halin sa imo, ha? hindi na. Sige na, 1, 2, 3, go! Di ba? Ara na, Hambalila, temi, ara na ko na, ay nan. Sa aton Action Boy, una, mga bagay nga ara, malanasaw, ikakabalo may purpose. Oo. Galit. Ang una, Action Boy, ang mga sticker sa fruits. Sticker. Di ba may mga, bago magkaon, Para sa mga mansanas na may true, sticker. true. Oo, sa mga oranges. Anong Ang purpose in Action Boy, mark na sa mga producer. Yan. Parehas na kung 4 ka digit, tapos ang first digit is 4, it means, kung silingon, ang prutas, ginsprayhan na siya sang pesticide. Kung 4 ka digit, may kami number raw. May ara number. Kung 4 ka digit, ang first digit is 4, spray na siya sang insecticide. Pesticide. Kung may ara naman 5 ka digit, kag ang first number is 9, ang fruit has been grown organically. Organic. Oo. So, kung Pero, may ara 4 ka digit nga, hindi 4 ang start? May ara, guroy. Wala galing nabutang kung ano. Pero feeling ko, hibaloon ta na. Wala na bala danay. Hindi lang ko bala pagana. Di Kaya ba mo na? nga naging talahon ko. May isa kagid. Kung 4, hindi lang po yung sila mo. Kung 4 ang start sa nga 4 ka digit, bot silingon na spray siya sa pesticide. Ti kung hindi, kung wala okay. Problemahan yun na. Ti kung ariya, na-spray siya sa pesticide. Kung wala, ti wala tsak Wala naman. siya ma-spray. Wala siya Kaya ano na-spray. sa kung wala siya ma-spray? Ti wala siya galing spray Hindi siya sa organic? Wala siya spray sa pesticide. Do ka normal lang. Hindi siya- Wala siya na peste. Organic siya? Hindi mo siya siling organic. Kaya ang organic daan, 5 ka digit. Gani. Tapos, Okay. 9. So, 4, may pesticide. Alam mo, kid, may nag-send sa screenshot. Romo, basta porter, nan. Ara, smile ko na lang tamo later. Nan, Action Boy. Tapos may ara, kung 5 naman ka digit, Action Boy, kag ang first ya is 8, ang prutas kuno genetically modified. Okay. Mga pareho na sa mga sa prutas na pareho sa mga manok yun ang daw lagko pa sa Saan? ng mga manok na lang lagko. Oo, nan. Genetically modified True, na siya. correct. Kasi mga 45 days na, bro. Kadako, how? So, na yan, subong yan, 19 days na lang, 12 days yan eh. Pero dagko-dagko, yan, Action Boy, no? Para sa mga mais nga daw dagko-dagko,
mga genetically modified. Oo, correct. Ito ka bongga, subong sa mga Kaya work hindi of sinabi art. galing sa, Oo, hindi hindi na sinabi siya. sa health. Oo, So kung correct. 8, genetically modified. Oo, tandaan mo na ha, magbakal ka Okay. prutas. Na ka 4 digit, 4 may pesticide, 5 ka digit, 9 organically grown, ang 5 ka digit nga 8 ang start, genetically modified. Perfect! Ang corona na sa ilo, okay? Bato na ang corona na. First owner ko ba sa grade 1 ko? Oh, wow, sa grade 2 ya. Sa grade 2 ko, Second naman ah. na second. Hambol ang breakfast. Oo. Pag grade 3 Ito yung grade 6 top ko. 6 naman. Top Sige, six. sige. Sunod lang. Amo ginaiya mga hambol na tao. Ang ikadua, sunglasses action boy. Okay. Sunglasses, From its very name, syempre mambal ka protection na siya sa sun. Pero sa una action boy kuno sa mga 12th century sa China, ginasuksok ina sang mga judge, mga hukom bala. Para Kaya para hindi makita ila emotion Oo, kuno. reaction, Nga mga kung bagati naluoy sabi sa pamatbatan pero ang evidence is nagatudlo siya so hindi siya pwede. So, ang purpose, gali... Para itaguon. Taguon ang ilang emotion. Oo, kaya di ba eyes Eyes are the window to your soul. Correct. Amo na siya, nan. Amo na siya action boy. Ikatatlo, ang mga buho sa padlak. Kita mo Buho ng sa padlak na action boy, di ba? May yabihan na da. Sa tupad may buho na da ang nagamay. Okay. Oo, nan. Tulungawan, guro, hangin? Hindi. Ano na siya? Kaya di ba magdugay, mag-reaction boy, kumbaga, kinakalawang. Because ano ka, sa yabi mo na budlayan ka pa oo. So, ang purpose nila sang whole action boy. Tangan oil. Good! Alam! Amo na galing ako daw medyo tok-toko ng imo nga. Oo, butang mo na siya sang well. Ano nga putok-toko ni butang mo daw oil sa ilang buho na. Oo, kay connected na siya sa syempre nga mo na bla kay may gambal ng iban nga. Sige, di na mo pa ipaagit sa yabihan na lang di na mo na lang ibubo. Hindi na siya action boy. Kaya di ba padlak ni may gaamo na Ti ang buho niya connected na daya sa gapush na bala ko no sa na siya perfect. Hindi sa gaamo na. Oo, hindi sa gaamo na yan. Basta mo na siya ginadroid Sa doon. gaamo na sa. Sa gaamo na. Hindi sa gaamo na. Kamudline. Wala to, action boy, kung ilabay talaga, mag-start ang virtual nga nga klase. Amo ni class ha. Amo ni siya class. Naman. Sige. So may purpose gali. Ano May pa purpose kinayan tanan. Ang nail cuticles. Ang dribble action boy, kita mo niya. Kita niyo yung maka-action. Ang inang daw ga moon shape. Oo. Hindi. Ang dupanit ni Bella Ang panit. O, cuticle gali. Cuticle gani. Tingnan mambal ka moon shape, ha? Hindi ito pala pag ipa-complicate ang face. Mo, ginagawa mo. Ano siya, di ba usually sa mga parlor, black boy, ginapakwa na mo. Napakakas. Oo. Hindi siya gali dapat. Kay protection na siya. Sano? Protection na siya. Kay kung kwao na action boy, kumbaga, vulnerable dayon ang panit mo da nga masudlan sang higko. So hindi na siya dapat. Protect na siya nails from infection. So, inyo ba na tanawa kay kumangwa nyo na ganiguro Kaya syempre do, kung tanawon mo ya for example, amo na action boy, do ka higko tanawon, di ba? Kay puti-puti siya. So kung kwao mo ng cuticle, do ka perfect nails. Prescription edit, perfect nails na. Pero wrong galing nga ginakuha. So sige next time. Hindi talaga pakuha. Bili na ng cuticle ko Oo, ang iba niya mayara, wala sang pakuha. Kaya mo na ako action boy. So, Protection na siya sa infection. Mga manicurista, balo mo siya nga, hindi na napag-ilab ang cuticle ko dahil protection na. Ang ingrown ko lang insindiya. Oo, amugi na no. Speaking of, do sakit. Naging muno, do nagsakit ang tiil ko ha. Shout out na kay ng Micah Abanilla, dala sa Purok Violeta na katuwa ko be. Ang mga personal man eh. Personal gid dyan. Very manggarano ko personal. Okay, next action boy, ang buho ko no sa taklob sang ballpen. Taklob. Ang iban actually may buhang, iban wala. Kaysa una Sa una may buho ginaya. Oo, di ba? Na-notice mo man. Kay Connection Boy, para sa safety man, especially sa mga kabataan. Kung nagalap ang ballpen sa inyo balay, basi kuwaon sang bata, tunlon niya, or kaunon, Action Boy, ito syempre, ano mo lang ang cup sang ballpen, di ba gamay lang man. Kaya ang mga panda na balak, kung matulon ko, no, at least kung magbalabag siya tutunlan, makaginhawa lang siya, kay may hole. May buho. True! Amo na siya! Napaminsaran pa nila, no? Nga matulon. Basi matulon. Oo. So, butangan ta buho. Kaya kung magbalabag siya, no? Makaginhawa lang danay.
Pero amo na siya todo ang purpose, Action Boy. Oh, di ba? Grabe, no? It does make sense. Next, Action Boy, ang mga detachable nga headrest, sa mga headrests, ang saan, bala? Sa eskwelahan, sa mga salakyan. Ang headrest na bala, di ba, ma-detach na, makakas na. Nasa likod, nasa likod. Oo. Sa ulo mo. Oo. Headrest yan eh. Sa ulo mo. Oh, ano Kaya na ba? kung armrest naman sa taga kamo. Sa arm, Oo, sa arm. Kay headrest. Nasa likod sa salakyan. True. Ito yung purpose ko na Action Boy, nga nagaka-detach na sa. Kaya kung kita mo na, kung butungon mo, di ba, may laba na nga, nga steel na. Pwede, kung matrap ka kung mo sa lakyan, amo na siyang kwaon mo, gamiton mo, ibuka mo. Amo na siya. May purpose. Everything has a purpose. So, amo na siya. Abi ko, naging butang na sa sang amo na para ma-adjust mo bala? Oo. Ma-adjust mo. Kung ano kakataas. Oo. One of the purpose. Pero at least may one of the purposes. one of the purposes. Ariya, hidden purpose. Eden. Eden purpose. So kung ma-track mo sa lakyan mo, amo nang imo gabuton, amo ilampos mo sa imo nga... Especially Action Boy, bala kung hindi mo may bitarabi, may mga aksidente, ano bala sa tubig bala, di ba budlay na makano, kaya ang pressure. So ang nakuha, ang iba naghahambal sila kung ga-heels ka daan mo nang ibuka mo, heels or siko, ariat at least do ka, do ka steel, gidya bala, do ka durable. Correct. Siya ibuka, bala, pak. Siya. Okay. Yung purpose, ha? Okay, boss, ang Sabado naman ang iba na, ha? Last na lang bala. Sige. Isa naman lang ni ho. Mutsi mo daw, sige. Ang plastic sa soda bottle cup, Action Boy. Soda. Di ba Tansan. ang tansan, may plastic na do, silicone na da. Iban sila sa una, duol. Oo. Kaya para na ako Action Boy, hindi magsungaw. Notice mo mag-abri ka sang cola. Biga, Awas. Gaya mo na. Duga, ga bula-bula. Anan! Kaya mo na siya. Ito ka bongga, kaya si mo bala. Bukas ka na sa ngipa ba? Buksya na biyan. Sige. Gusto nga siya kay, amo na siya kung preserve sa carbon dioxide. To keep your drinks fizzy ko na. Fizzy? Anong fizzy man? Gamo na gani na. No ka man imo yun man. Yips. Amo na siya. Boom. Charot lang. So, amo na siya Action Boy. Iba next naman. Iban duol na yan. Anong duol man? Hindi nang na plastic, hindi yan duol blayaw ay kakansan duol. Wala. Ay. Namangkot ko gani. Amo man nasa sauna sa likod na sa tansan ha. Ay kinami doklon sa imo. Duol na kanya. Hindi explain ni Ja. Kay kung Wala sa virtual daw ano nga material na pre kahoy no do kahoy blaya nga do soft bala do. Ala ti kalaway kay kung basi Hindi, magdugay man ang imo nga drinks mabutang. Actually kakakuha na siya kakapudpud na siya kanina. Ay ala ti wrong kay Pero mo hindi kasi sa mo malo, drinks. tikon ka preserve sa arap na sa gapon, bilog mo siya, unless nga makuha mo na siya daw, guro, mabutang na, makanan sa hangin. Sa mga ano na nga ilim nun nga may duol. Sa mga soft drinks yan eh. Ay, huwag ka makaabot sa duol. Siyempre, lainay ito bala yung chimpo, 19 purgapin. Ako nagaling nga Pilipino, kita padalas China, gini mo, duol. Okay lang na wala siya. Tari, wala mo na malagin sumpunan. Yan ang lakat dyan, hindi mo, duol. Okay na, Tani. Okay na. Okay na, hindi na pag-ipush. Sige. Happy birthday, anay, kay Bibing Costello. Alin kay Joy, no? Sa Cork, amo ng duol. Ay, so, kung Ang Cork, kita kang sa wine. Siyempre! May nangyari si Kagawad, ulayo. Na. Amo na siya nga material. Di ko kagina ka parang hambal nga cork. Kagina pa na rin yung chindiana. Wala na tayo naglawi yung chimputa. Di kayo mag-ulan ng si ulayo. Nano ka man layman. Oscar Vito sa Manville Subdivision. Good morning. Sige na. Yes, good morning kay Rene Boy Romulo Hayawon sa Cadiz. Maria Cristina Malaka. Happy birthday, Connection Boy. Kay Maria Cristina Malaka. Halin kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. John Michael Giway, good morning. Tita Susan Delgado and Kaloy Delgado dira sa Alihis. Singkang Airport. Kay Dugay na utang ko. Siya tuligad Action Boy. Ang beneficiary. Ang nakakuha sa ngaton nga earrings. Malangin hata. Kay Evelyn Nepomuceno.
Syempre sa aton nga Suki Cory Vidaha, hello, good morning. Dina Panoncillo, Cecilia Oleo, kay Lito Dayap, regards ko na sa batchmate sa NOHS class 75. 75. Kay Richelle Aguarense, good morning. Kay Veronica Santillan Manukan, Kadjali, kuno kay Action Eden. Kay Leo Longno, dua ka lively angkor. Richelle Bali Aguarense sa wine nga iba. Ati, amo nang duol, gidya nga Doon cover. naman sa wine, oo. Tiki kagina kapag tari naghambal. Kay Solping, good morning. Action Boy, Action Eden. Bet kong Aritos ni Action Eden. Ay, okay, Okay, thank you so Aritos. much. Ano Aritos? Ang tawag ni Aritos, dali lang ng Agwants the Penitence Aritos. Hindi na siya mo ng bitas, Aritos. Agwants the Penitence lang gani, kay para doon, kay dumabitas. Dumabitas ang dulunggan mo. Ang dulunggan ko, kay doon medyo bugat siya. So, Agwants the Penitence, tiis ganda. Thank you so much ako sponsor, Madam Nonsky. Na, Good morning man kay Ruchel Villanueva, Suset Lumeda, Nene Fe Campaniel. Tito Felix, good morning. Nga punsa mo niya kadua ka na. Oh, doon ang kadlaw, sumay katatlo na kadlaw. Tamyumunta lang niya. Jean Buerom kapare ko Arlene Buerom, good morning. Josefa Cabrera kay Malinay Bingbing La Chica, dira, good morning. Rona Piliada Luis, Remia Garcia, good morning. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Julius Jagerial Caballero. Sige. Sige. Okay na? Okay na. Iban sa boss naman ha? Kay dawa na time. Inyong mga tiyan na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon kung standby na sa Action Hotline. Upod kay Action Art Tayhupon. Ang inyo naman diri nga news team. Action Eden Abos. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.